Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines, Standard Time, +9, 8. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Standby sa Action Night Patrol, magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na montag para mati, region-wide mga palangga kita sa nabilin, isa ka oras, 20 minutos, karong ganlaw, Miyerkules, petsa 27. Sa Miyerkules naman, edisyon sa inyo sining aparatunturan sa kadaandan, liwat na banaton nga mangin kabuilog, ang bilog naman nga puwersa sa aton sining news team, ang aton sining mata kagdulunggan, oras sang kagabihon, ang aton sining Patrol 2 Crosswind Patrol, ay napanagalambyong sa pilakabahin sa Metro Bacolod, may mga ginrespondira na nga mga aksidente-insidente. Liwat naman naton nga himulsuhan, bantayan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa nanuman nga mga eventualities from where the action is. Pang Miyerkules nga edisyon sakay sa Patrol 2 Crosswind Patrol, builog nato na puwersa ni Aksyon Eden Abuso.
Back to back sa aton sini nga piloto, was-was ko namay, ariya lang ko namay, importante, way lang Malaysia, aksyon papang, Nixon, tahom. Of course, ang aton sini masami nga pagbantay sa update sa mga nasyonal nga balita sa international, specialmente ang dalagang gihapon sa pagtutok naton sa COVID-19, ginatutukan sa aton nga news center. Ilog nato ng puwersa ni Aksyon ang Defensor. Opdal makita sa ato sini nga mga technical partner diri sa Studio A, si Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert Aksyon JM Baikin. Dito naman sa transmitter sa Control Tower, Barangay Talog, Sunod sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico sa kinandan, ang inyo sinialagad. Ang inyo siningang korman sa Action Night Patrol Program, Lunes Tob-Tob, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdi ninyo ako sa labilin, isa ka oras. Disisyete minutos nga pagpangalagad, inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol. Una nga ba sa ato sila pagpalagad, of course, kinadulong sa inyo sa kaluman sang CL7 amo ni siya ang nagapabakod man sa atong sininga immune system. Sa luyag magbuo bala ka makangkon sang bata, tilawin ninyo inom ang CL7. Kung ginaubo ka mo nga do ginabarukoy, yan ang nagakatulang yung sininga tilaok, para ini sa inyo. Kung may mga balatian ka nga diabetes, high blood, uy, kampiyon ini para sa imo. CL7. Mabakal sa bisan diin lang nga botika. Abiso lang sa aton nga makaksyon nga nagainom sa CL7, hindi ka mo magbakal sa mga tao nga nagalibod kag naga pamalay-balay. Kaya nang ginalibod nila nga CL7, peke ina. So, para nga mangin sigurado ang inyo ikayong lawas, diri ka mo bakal CL7 sa mga butika, drugstore, ukon, parmasya. Laking CL7, lagi kang panalo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol. Ini mga bahay sa ato sila pagpalagad, ginadurong sa inyo sa kaluan sa Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Nakahibala-bala ka mo nga ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang mangosteen, manggaranon sa ginatawag nga antibacterial compounds. Ini suno sa pagtuon. Bangon sini ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, nagatinlo, naga-moisturize, kag nagadula sang baho sa aton lawas, pariyo sang baho sa ilok. Para madula ang baho sa ilok mo, gamit ka sa imo pagpaligo, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. That's why, sa inyo nga pagpamalaklon, ayaw magkalipat. Lista ha, para hindi ka malipat. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol. Hindi nga mga bahay sa ato sila pagpangalaga, ginadulo man siya sa kalwan sa Life Extension Clinic. Gusto nyo libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa irdekalidad nga medical doctors. Kadtoi pamasari ang Dalan Lacson GA Esteban Building, ara dirang opisina sang Life Extension Clinic. Kadaraman mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sang mga medical doctors. Damo sa balatian nga napayo, damo man sa balatian nga ginadala. Ano ini? Amo ini ang vitamin
D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sang life extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di ilang nga butika, ilabi na sa tanan nga branch sang Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sa vitamin D3 sa life extension, pwede ka ka-text, pwede ka ka-call, cellphone number 0920-505-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Pati ang produkto nga vitamin D3, kadtui. Pamasyari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara dira ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon! Light Patrol! Isibo na warasan sa inyo sa Marilo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:18 na. Nagatutok na sa aton, kang nagamonitor na sa aton si Councilor Henry Boy Gregas. Sa kay Mrs. Alma Gregas da, may gabi kag sa mga Gregas family, dira sa may Banwas ang Kawayan. Thank you so much sa pag-upod every night ni Councilor Henry Boy Gregas. Nagapaurok-urokin siya, upod ang bilog nga pamilya dira sa Banwas ang Kawayan. Mga tamis boys, ara na nakahilira, Boy Dayo, Felix Gar, Alan Navales. Ara na sila nakatutok sa aton sininga pangalagad, si Paring Awen Alonsagay kag Mrs. Marites Luxin Alonsagay. Bataan, ara naman nagatutok sa aton sininga pagpangalaga diri sa inyo nga palatuntunan Action Night Patrol Program. Importante, ara lang kamo, kay kamo ang amon inspirasyon sa anuman nga mga programa diri sa Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:19 na. Nagadagsa, daw hindi masagang ang pagdagsa sa pagpauli sa atong sining mga OFW, ang atong sining mga returning residents, Bacoleños man, Negrosanon, oy untat ang hugpa kay aeroplano. Dogin tagaliog permi ng aton nga mga opisyal sa syudad kag opisyal man sa probinsya. Number 1 nga problema, ang tulugan kag tiniran kag mga serving nga quarantine facilities sini mga OFW naton, mga returning residents diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Tig-agid guro no, budlay gid ang National Interagency Task Force. Tig-agid budlay gid nga magpaybalo kamo diri sa mga opisyal sang probinsya, biit banwa man o kung syudad, nga hoy may maabot ra sa inyo nga mga OFW ninyo, amuning adlaw, amuning nga oras, amuning nga mga tao, kompleto na ni ang ila sini nga requisitos. Pag-abot sa airport, idulong na lang na sa mga terminal para makapauli rikta sa balay nila agad maupod ang pamilya. Why gid? Tig-agit ang koordinasyon sa National Interagency Task Force. Tapos kung may problema nga gamay dito, basulon pang aton nga mga city kag provincial official. Ano ning iba ni kay gahulat na to sang kibrada kag ipadala din rikta sa Bacolod kag sa Negros. Kung hindi maghatag sang abiso si Presidente nga kinanglan sa isa ka semana, iubos kita ang una nga batch sang mga OFW ay nagpalak ni taga uwa ni kag taga Duli ni. Daw hinaplaka sila sang langit sang ubra nila ni. Amak po yung kaperwisyo ginatag nila di sa syudad kag probinsya sa Negros Occidental. Bisan di lang nga probinsya kag syudad, sa kutob may nagpauli nga mga OFW kag mga returning residents
nga daw wala sang ginatawag nga close coordination sa luya kag sa hindi sang syudad kag sang probinsya. Obligasyon nila nga magbaton sa ilang nga mga constituent provided kung tani iagi man bala sa gusto nga proseso. I mean, ang kulang na malanda koordinasyon mo. Titig-agi bud lagi ng tawag nga koordinasyon now. High-tech naman ang sumong kita. Pwede ka naman gani ka online, pwede ka man ka text, pwede ka man ka call, pwede ka man ka video chat. Oh, tamo na budlay nga may ara kita wala sa ginatawag nga koordinasyon. Budlay niya nga sitwasyon. Amo na ko sa nga hindi man ibabaso lang aton nga mga city kag provincial official nga magsala-sala sang pangita ka tiniran sang mga nagalabot rin aton nga mga kasimaryo. Kay golpihon ka lang nila ya mong. Golpihon ka lang nila. Masilig sila nga dyan ay ka, cancel ang flight. Mation-tion makaligat na pila ka oras. Nawag na masala niya, hindi, buksan ang airport, kaya may maugpa ka rin plano. Hindi dapat makatunto nila. Budlay gin nga isa kadlaw antes nga mapasakay ng aton nga mga kauturan tawag ka mo sa provincial government, tawag ka mo sa municipal o city government, budlay gid daw. Simple mo lang ang ginapangayo mong koordinasyon, kooperasyon, koordinasyon. Tig-agid yate mga pangabuhi ato ni nga paano makabuli sa gusto ng aton nga mga local official, ng aton nga mga provincial official, kung amo ni permi ang ginahimo sa taga National Interagency Task Force COVID-19 nga wala pagrespeto sa aton nga mga city kag provincial official. Para nga magapreparan mambilang ang mga opisyalis naton hindi nyo pagulpihon. Kaya nagasala-salaman ng Espiritu Santo sa aton mga opisyal sang ayo kag pangabay sa mga tagiya sang hotel, motels, even mga lodging house. Hindi kati daw halos mapuno ang aton nga mga quarantine facilities sang pagkadamo nga nagalabot nga mga returning residents kag OFW. Gamay lablang nga koordinasyon, respeto lablang gamay. Istoryahan taman lang ni, nagulpihon nyo gidaw. Kung di nagasala man ang espiritu sa aton ng mga opisyal sa panukto kag hingyo sa mga nagapanagiya sa mga hotels ni, kag mga pension house para makomodate lang ang aton ng mga pumuluyo sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Gin komisyon nato ng ato sa nga patrol to Crosswind Patrol sa Action Eden. Gin pagabay tagid siya nga ma-check ang pila ka mga quarantine facilities naton diri sa Bacolod, especially ang ginatawag nga security, seguridad. Kay tibe nagalabot diri nga kapin 167 ka mga PNP personnel part sa ila sining field training program. So ining 167 i-deploy ini sa napulo ka police station kag hindi man malipod nga may mga police station diri sa Metro Bacolod nga may ara kaugalingon nga quarantine facilities. That's why nga gin-check reaction na din kung kamusta ang security, I mean ang deployment sa police naton sa pila ka mga quarantine facilities diri sa syudad sang Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, may patrol, field report. Dari sa aksyon na nila mo sa report sa Patrol 2, aksyon na din may gabi, please come in. Action, Eric, mayong gabi, no? Hari kita diri subong sa may medalya, ETCS extension. Okay. ETCS 1 extension, action, Eric, nga amo ining isa sa quarantine facilities ang syudad sa Bacolod. Naglantaw sa action, Eric, gani, ang
tawhay malanding lugar kay Okay. may ara ka pulisan naton. May duha di ka kapulis action Eric nga nagabantay gid no. Oo. Sa aton diri nga mga mga return mga taga syudad sa Bacolod. Actually makita ta diri sa Gwa. Okay. May ang eskwelahan ang sa may balkon eh. May ara sa Gwa sang mga hinalay. May mga ara man kanting nga kamwa nga most probably isa man ni siya sa naka-quarantine dire. Pero may upo to di from the city gid action Eric no. Okay. Nga JO gid ba mamangkot ta sang routines no sa atong kapulisan. Sir, may gabi live sa Action Radio Bacolod with action Eric Magwanwa. Sir, regarding sa security di sir sang aton nga mga repatriate dire sir or returning taga syudad sa Bacolod. Ano ni sir ang mga pulis di sir 24 hours kamusta din? 24 hours. May volunteer man tang guardian siya ni ng Chairman Giovanni Ro sang YRL ng mga guardians. Balik kong aga sir, pila ni ka pulis sir sir? Ng 4 ma'am. Tapos may yaman sang syudad ng mga GOs nga duty day. Tapos may guardians mga duty. 4 hours. 24 hours. Sige, sir. Sir, kamusta? Kahit from the city ka man, sir, pila di ka bilog subong gina-hold, sir, sa Teswari Extension nga facility? Subong ang 33 ang Palawan, tapos 13 ang nagabot yapon nga Yasang Manila. Kagina, sir, may ara na nag-pull out na? Nag-pull out na 53 sila kabilog, ma'am. Pila sila kabilang, sir? 53. 53? Oo, 53. So, nagpinuli na sila sa different barangay dito sa syudad sa Bacolod? Oo, ma'am. 53. Correct, action Eric. Mga returning lang ni sila sir nga na-stranded kumbaga no. Oo. May tingaton nga mga OFW si action Eric we understand sa mga hotel sila yan napahamtang action Eric. Subong pila nabilin da? Oo, ang nabilin di gani sir liwat sir pila to sir. 33 kag ang 13 kagapon. 33 kag ang 13. 46. Okay. Amo na ding na bilin subong action Eric. Usually sir mo lang ning mga front di nga rooms ang ila gina-occupy. Oo, ang fronts lang. Tag isa ka room, isa rin sir ka tao sir. 4 kay lapad ng rooms namon. Okay. Sir, kamusta? May ara man di time nga kung may mga kinanlan sila or may mga pamilya din nga nagakadto, nagadulong pagkaon o kung gamit sir. Ano proseso? Aga dulong ang sila pero hindi sila kapalapit rin sila sa gate. Wow na sila sa wow na biyon sang BHW ang ilang gamit nga iatag sa ato nga stranded. Okay. Pero kung sila naman to sir may kinanlan sir, paano gatawag or gapumaypay lang sila kahit actionary kitaon man di mo sa gwa lang. Okay. Kung may personal sila sir na kinanlan o kung may palihog, pwede lang sa inyo. Nang tawagan sila sa amon kag sakaon sila din sang BHW. Kaya BHW ang authorized nga makatubang sila to. Pero ang aton BHW sir, complete gear man sila. Oo, complete din sila PPE nila ra gid. Hindi sila kasaka kung wala sila PPE. Okay. Amo nang importante gid. Yes, action Eric. Anong visiting hour da? May mga oras hasta sa gabi. Ano hasta noong oras sila da makadto? Ang pamilya? Sir, kung may mga pamilya nga makadto, sir, allowed lang sila anytime na may dulong abe o kung may mga oras. Oo, may mga oras. Certain time lang sila, nga limited. May mga oras lang sila ng 9 to 11, 2 to 3. Pero di lang sila sa sagwa sang school. Sa gabi? Ang gabi? Sa gabi, yes, sir. Sa gabi, why na kami gano'n. Okay. So, mo na action direct 9 to 11, okay. 2 to 3 sang hapon. So, pero diri lang sila sa guwas ang gate. After 3 o'clock, why na? Wala na action Eric. Hasta na pagkabuas naman alas 9 ang aga. Kahit kulo kompleto man mo. Pero mga pagkaon nila, sir, may mga provided man sang syudad, sir, no? Provided. 5 times a day nilang kaon. Ang balay breakfast? Breakfast aga, lunch, snack sa hapon, sa dinner nila. Ano nakitiring? Kitering, sa sir, ako. Nang paklans? Nang food pack na ng Yasang DSSD nga. Okay. Okay. So far, sir, kamusta? Dito wala man may siling sila nga reklamo, gidabi, o kung ang mga concern nila, sir, sa ilang nga ginatulugan? Away man. Kay kung gabi hangin, hindi kayo. Kung gabi, action din?
Pwede sila Kami, katulutamwa da? Kwanda? Katulutamwa sa mga Yes, bintana? I believe, Action Eric, pwede lang. Kaya actually, sa aton, di subungin ang tangan, may ara, taga nakita, nga nagatamo, Action Eric mo. Oo. Nagatanaw diri sa aton. Okay. Allowed lang man sila, kay ti kalayo naman gid sang distansya. Mm-mm. Kag, ti, para makapaliwaliwa man sila, Action Eric, makatanaw, kumaga, sang outside world, Oo. kumaga, sir, no. Pero ti kamo di, sir, kamo man di, ari lang makamudi sa gwa. O di namin subagi Sara, mami susulod. Dahil mami to ka nugid sa ilang area. Dahil lagi kami ma-standby sa magaga. Yes, Action Eric, may pamangkot Action na din. Ang pulis ka nagabantay da, apat sa adlaw, 2 sa gabi, ano? Sir, Action Eric, 4 sa aga, kapulis, 2 sa gabi, Okay. plus may mga volunteers, Action Eric, from Yes. guardians, kag ang mga from the barangay, kag may mga JO man, Action Eric, from the city. Okay. So at least way problema. Yes, correct, Action Eric. Actually, makadto man ta dito sa may Oo. medalya, no, sa bayang sang sakop pa na Action Eric, guro, no, sang Panukoy, I think, or Sumag. Mm-hmm. Ang medalya nga isa man sa quarantine facilities ang syudad. Oo. Pero follow up lang karon kung malambutan ta dito. Pero Okay. we know ba same pattern Action Eric, no? Oo. Sa ilang quarantine facility nga 4 sa aga, 2 sa gabi ang kapulisan kag may rotation man. Good. Same true man sa mga barangay naton. Barangay officials, volunteers, other volunteers, Action Eric, Okay. mga force multiplier. Kag may ara man kita mga JO from the city. Pero insofar, sir, kay ina, may nag-abot. OFWs na sila, Action Eric, understand. Might be sa hotel gito sila. Oo. Diretso Action Eric. Kay kung OFWs, ang OWA nag-arrange yung sa hotel sila. Pero Oo. kung mga stranded, yan yung mga nag-rent or bakulod nun, usually, sa quarantine facility. Sir, sa diri subong do anong kalabanan man pagtanaw yung mga babae or mga lalaki, sir? Ano man, tunga-tunga, ano man, kalabanan, same lang sila, tunga-tunga lang, hindi mga salingan laban lakin, no? Okay. Tigulang, sir, or bata yan? Mayara man bata, mayara man mga tigulang na. Pero so far, sir, nakuha, ano ni sila swab test ng legal, sir, no? O, pag na, ikuhaan silang nagabot na last week, ay hindi nga week lang nagabot. Ang Palawan, lagi naging kuhaan swab test. Ang kagapon, kasi by next week pa nagaro. Okay. Pero ang sa panood, din nagabot ang Palawan yan, sir? Huwag pa ni sila mag 1 week po, ang Palawan. Pero I believe, Action Eric, though, I don't know lang kung same sa province, i-undergo pala sa 14 days, pag-abot gid sa ang resulta. Kahit may mandate man from the national, ginlawag ni Gov. Lacson kagapon, nga Okay. yung mga repatriates naton, hindi na kinahanglan pag i-undergo sang 14 days quarantine, especially nga dito sa Manila, kaagi naman sila kung Action Eric sang quarantine. That's why, may iba naman, may misunderstanding naman, nga pagkalabot dire, abi nila, makarikta na sila pauli. Galing kay ti protocol sang province, Action Eric, nga maglambot dire, idalon sila sa processing facilities sang probinsya, which is sa Ibi Magalona, Abi, or sa Cadiz, or sa mga hotels nga pamtangan sila sang OWA, Action Eric. Pagkuhaan na sila sang swab test. After pagkuha sang swab test, ipadala na dito sa Western Visayas Medical Center sa Iloilo, knowing nga although handa na Action Eric ang Maligov Lacson ang aton diri nga testing facility o laboratory, I mean, sa Teresita Halandoni Provincial Hospital o galing kinahanglan sang accreditation kag license to operate gikan man sa RITM kag sa Department of Health. That's why nga tisubong ginapadala pa na dito sa Iloilo kag nagagwa ang resulta after a week. Okay. After a week, Action Eric, mag-negatibo ining resulta sa aton nga mga OFWs, pwede na sila kapuli sa pihak nga hindi pa nila matapos ang 14 days. Basta given lang nga negative sila. Pero kung hinali gani nga may mag-positive palayo lang, that's the time na nga ipaidalom sila sa gyapon or ipabilin sila sa isolation facility. Kasi suno kay Gov. Lacson, Action Eric, ang ginakakulbaan sang iban actually, sining mandate man sa BILG nga 24,000 ni ka mga OFWs dapat papaulion sa 3 ka adlaw, which is 8,000 ang minimum per day. Ang ginakulbaan sang iban, hindi lang sa probinsya sang Negros Occidental, kundi sang iban pa man nga probinsya kag local government unit, na base
magbaha balang pagpuli sa mga OFWs kag wala sa mga quarantine facility. Okay. That's why nga encourage gid ni Gov Lacson ang mga LGUs nga dapat kada syudad, kada munisipalidad may ara na lang sang ginapreparar kag handa gid nga mga quarantine facility para kaso por kaso Action Eric may ara. Okay. Sang preparado. Kaya sunog gani kay Sir Jonathan Lobaton bala after sining 25, 26, 27 which is the last day sa Action Eric sang massive gid nga repatriation. May ara pa gyapon mga nakalinya man hindi lang OFWs kundi mga returning migrants sa Action Eric. That's why nga sunog kay Gov Lacson handa sa mga facility subong manangabal ni Councilor Salanga nga handa gid ang syudad kag ang probinsya sa mga quarantine facility ugaling ang kakulang lang gid is ang coordination, ang prior connection dito gikan sa National Action Area kay pabaloon sila 5 or 4 hours before tido kabudlay bala kay sa Action Area kay amo man to ganing in palayag ni Councilor Salanga ngati may maabot gali for example last 9 kang iban nga mga hotel sirado nagid kay tungod nga wala man sila sang guest mga sirado na, mga empleyado nagpuli na kay wala naman 24 hours kay may mga curfew. Yawan sila kalibot kung diin naman patulugon kag kung paano mahatagid ang mga kinahanglanon sa ato na mga OFW. Dapat na ito ng mga OFW kapasalamat mga katibisan paano nakaabot na sila diri sa ilagay mismo nga lugar but unfortunately may mga protocol kag may mga guidelines proseso nga ginihimo ang syudad kung province Action Eden. Yes, correct Action Eric. That's why nga nagapangabay man si Sir Jonathan, si Gov, si Councilor Ising nga maintindihan man Action Eric sang aton nga mga ginapang repatriate ang mga kabudlayan man sa aton nga local officials bangod nga didto gani sa national though wala sa gyapon sang coordination, proper coordination. Tapiak na kung madumduman wala Action Eric, di ba nagpadala na to sang sulat si Gov Lacson kag si Mayor Bing nga nagapangabay nga kung tani may cooperation kag coordination from them para mas hapos. Galing kay do wala gito guro na basahan do kadamo kay guro sang papel kag mensahe gid padala sa ila naglasampawan na lang tong request. Pero hindi man lang Negros, Bacolod or Oriental Abi ang nagaproblema kundi tanan gid Action Eric nga province nagapabutsyag man sang ilang sentimiento kay ang mandate na ni Presidente Rodrigo Duterte hindi pwede pag-indian o kung hindi pwede pagbalabagan ang pagpauli sang aton nga mga kasimanwa dapat batunon gid sila galing kay wala man na question nga ginabaton ang question lang nga golpeada Action Eric kay hamakon mo anhon mo na abi ang mapuling 80 tubtog isa kagatos katawo mga OFWs nga kinahanglan paidalom sa mga swab test sa mga health measures kung dutong ang gabi na maabot pakibot na lang nga may gapanuktok gapanawag sa mga officials sa nga ay amo nang oras may maabot nga malaluyag na patsindi man sa aton nga officials nga nagapangayo sila sang pag-inchende bala especially like sa nagapauli dire subong man sa mga pamilya nga kabay pa insyendihon lang sila kay sila on their part ginahimo Manila ang ilang nga trabaho o galing may mga kakulang gid Action Eric pero kagina madumduman ta nga may nag-abot nga mga OFWs 71 dire halin sa Negros Occidental kag 40 ang sa syudad sang Bacolod. Ang 71 gindiretso sa processing facility para sa medical check-up kag RT-PCR testing sa IB Magalona ni sila Action Eric Indala. Kag ang 40 naman nga taga Bacolod ang ginpaydalam sa briefing and test gindala sa mga gindesignate man nga quarantine facility sang syudad. Wala lang dugay nakigangot kita kay Sir Lobaton kag kay Councilor Ising actually Action Eric may na-schedule nga duha ka flight subong mo. Ang original gidyatani nga schedule was 10 a.m. kag 11 a.m. duha ka flight. Pero kay tungod nga na delay didto, we don't know pa sang reason sang mga na delatar. Pero nag-abot kay ina ang unang nga flight alas 6:03
sang gabi kag ti subong naghambal si Councilor Salanga na wala sila kabalo kung may another flight pa nga maabot. Mangod gani wala sang coordination dito Action Eric kag wala sila sang actually ang connection na nila ang mga ginapang repatriate man kay ti may group chat sila. Gani. Pero ti ang mga tawo nga ara dito nagahulat man lang nga sugaton nga i-check ila papers nga okay sila, validated, negative sa RT-PCR test para makapauli. Yes. Pero subong adlaw Action Eric pinaka last day sang massive pero we expect kuno kay napaabot pa nga may mga returning OFW sa gihapon after these 3 days sa massive repatriation. Pag may mga stranded migrantes pa kay miskan sa aton Action Eric no Facebook page nagapakigangot gani nagapangayo sang bulig kung paano makakonekta diri sa local government unit naton para malakip man sila sa listahan sang masunod naman nga i-allow nga makapauli diri Action Eric. Pero in so far sa karon kung amo na istoryahan mga stranded migrante abi or taga Bacolod most yang processing kinakasistema ang aton nga LGU. Amo lang ning bulubudlay ang OFW sa Action Eric kay especially ang gin-arrange dito sang national. Kay duwa daan Action Eric mo via to go malasakit vessel abi kag may ara sa mga sweeper flights. Kalayo pa daan ang bus kakibot lang ay may manugdong ka. Tapos ay may manuglanding. Iyawan sila parik-parik kung diin na lang. Ang ibang tagari ng mga LGU, ang mga official sa local government unit, nagatambay na lang yung Action Eric sa Puerto da Abi o kung sa airport. Kaya para at least, kung may mag-abot gid man, ara sila. Isa na lang katawag ang handa or standby man sa mga areas nga ginahimo quarantine facility nga may nag-abot na anda na kamuda kay ara na kami. Pero amo na lang ginahimo nila Action Eric extra effort kumbaga sa aton man nga local government units. Pero so far sa karon Action Eric do magtanaw kakahangin gid Action Eric no dili sa bahin sang ETCS1 nga extension. Ako daw mali Sir Kaina from the JO Mansfield City. Pasalamat man nga wala na sang may mga na-stranded nga taga syudad sa Bacolod nga may nagareklamo kay open naman na sa tanan kumbaga reality check Action Eric no dapat man palambot sa aton nga kung dalon gani sa mga quarantine facility may ara gid ang iban may mga nagareklamo bangod hindi komportable o kung may kakulang pasilidad sa ilang ginapahamtangan sa Action Eric pero amo nang hambal pangabay man sa aton nga officials nga jutay lang nga agwanta kag pag-inchende man pero we believe kung may ara mga Action Eric sa mga talalo pang doon gid bala nga mga quarantine facility wala man na nagapabaya man kita sa bayan man sa media diba si mambal si Action Eric nga daw hambalan gid kamo sang LGU bala nga hindi na pag-entertain or etc. or what pero may ara man nagapalambot sa aton nga mga reasonable gid bala nga like for example bala tubig o kung higko ang facility pero gina-anticipate ka gina-wait naman Action Eric ang both sides no from their end kag sa end man o kung sa bahin man sa aton nga mga officials Action Eric. And so far sa gihapon amo lang na gihapon talk of the town gid sa gihapon ang COVID-19 kaduha dira ang pagbukas ng klase Action Eric. Kag ikatatlo guro subong ang padayon man nga mga insidente nga nagaluntad diri sa syudad man sang Bacolod. Pero ang aton nga otoridad nagapasiguro man sa aton based man sa aton nga mga interviews every time nga mapabilin lang ang katawhayan, ang safety kag hilway kag nagapangalay gid nga COVID-19 free ang Negros Occidental. Action Eric na labyan ta kay na mga mayor nga dalanon sa syudad sa Bacolod, amat-amat naman nga nagahawan bangod nga curfew na dugay-dugay alas sa 9:44 na subong. Dugay-dugay curfew na. Pero check ta lang karon ng mga police station kay from haring kay nasa Agas sininga gabi Action Eric may iban gid sa gihapon. Naambot nagsaylo gorong ilong kagbaba sa ilang sag-ang ng iban
ang ilang face mask ara sa sagang. Oo, consider ni Governor Action Eric kapag lapas man sa mando sa aton nga local government unit, nagatulog kag naga-overnight sila danay sa mga police station o konti nagatire sila sang 12 ka oras. Pero baloon to Governor Action Eric kung ano pag yung mga violation, especially physical distancing, using of face mask, Action Eric ang aton man ngay baloon sa kada police station. Kag baloon to man Action Eric kung may ara sa mga nadakpan pa bala regarding sa liquor ban, kag clear ta lang ha, 50% gin-lift na atong liquor ban. Pero ang lifting sina kapag paathag sa aton sang officials is pwede ka bakal ilimnon pero mainom sa ila lang tag sa kapuloyan. Siguro kada sa dala nagiinom-inom kada, pwede ka gid sa gihapon maaresto sa aton nga kapulisan. Action Eric, observation report sa patrol, ini section Eden Aboso, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Salamat kinaksyon natin ng boss of the Yabet ang sitwasyon sa mga ara dira sa area sang ETCS extension da, no? At least daw ay man problema dira ang seguridad nga ginapatuman. May pulis ka naka-duty sa adlaw 4 sa gabi 2, may labot sa mga force multiplier. May naman iban dira nga mga tanod sa concerned barangay nga ti nagabuligid sa paghatag sang seguridad sa mga quarantine facilities nato. May ari din nag-abot nga 167 pala ka mga augmented PNP personnel napaidalom ini-actually sa kwan sa ginatawag nga field training program o kon FTP. So, gin-distribute ini sila sang Bacolod City Police Office sa pulo ka mga police station. Ang ining 167 gin-kuan ini sila pugtak ini sila. Sa police station number 1 daw 16 diri ang nadistino ka mga FTP sa station 2 16, station 3 16, station 4 16, station 5 17. Sa Station 6 daw 17 ka FTP personnel. Sa Station 7, 18. Station 8, 17. Ang Station 9, 18. Kag Police Station number 6 or Police Station number 10, 16. So muni ang sipad-sipad sang 167 ka mga FTP personnel. Kag dako ini ang mabulig nila according sa kay Police Lieutenant Colonel Estrellada sa programa karon sang COVID-19 sang syudad sang Bacolod. Actually nga mga bago nga nagalabot sa pulis, no? Ang ilang purpose gid nga na-assign diri sila sa DCPO is to undergo sang ilang field training program that is part sang ilang training to become a police officer. Okay. Bali, based sa sa instruction sa aton City Director yesterday, for the meantime, they will be performing duty relative sa aton campaign sa COVID-19. So, meaning, maupod sila sa aton mga station to conduct some reporida, ma-implement some social distancing, and mag-ano sang wearing of face mask, especially sa mga places of convergence. May deploy ba ka mo sir sa mga police station? Yes, actually ang ilang deployment gali ng ang regional office ang nag-ano sila na divide sa ila. So sa amon may data man kita sa per station, however ato pagka-admin rec wala ko di sa mga ginakaptan. Sabot sila yung sir kada police station may idugang augmented PNP personnel. Oo.
bali amo na sila ang nagakumpos ang 167 nga nagalabon. At least sir, bisan paano makabulig-bulig ini sa dugang strength naton? Kasi din kati medyo kulang tas ang mga pulis sa police station, sir? Oo. Especially subong kay ang aton nga city, together sa aton city health, nagapangayo man sila sa police assistance sa aton sa mga areas na ginapabutangan naton sa mga returning resident naton, sa mga OFW coming from Manila and other places sa country. So timing ni sir, kati ang kada quarantine facilities sa Bacolod may police na, sir? Yes. Amo na sang actually problema namon sa nagligad kay considering nga gadamo ang aton arrivals, nagaduga man ang aton nga quarantine facilities nga gina-secure. So with this number nga nagdugang, at least na-offset nato ng iba nga quarantine facilities. Nato nga may ara sang senior and then ipaglimpa naton, topla naton sa mga pagpunagatin. So timing gigil sir, ini yung pagabot sa 167. Yes, timing gila po tila kahapon na rin. So at least sir, makabulig-bulig ini. Ini sila sir, at least hopefully makabulig-bulig ini sa mga problema natin sa Bacolod, sir. Actually, amo man ang ginalantaw naton nga isa pa no, kay kabalo naman kita ang aton nga pulis nag-concentrate kita sa checkpoint naton, sa balantayan naton sa places of convergence. So ang aton nga pulis, ang iba nga areas naton na bakyong bala naton natinere. So with this no, nga nagabot na sila, maka-put up again sa mga personnel sa mga lugar nga previously gina-occupy sa nato mga tip patroller. Kabilugan yan sir, Bacolod Police alone, mga pilaga ng atong total strength, sir, more or less? Why ko na adik na kang updated na mo no? Okay lang. So, dugay na blari ka. Iko lang sa admin, itagama ka. Okay. So, finally, sir, hopefully mag-perform ini, sir, ang 167? Yes, so, sa amon sa BCPO, no, ang aton nga problema subong, together with the LGUs, ang aton city health, is to fight the public debt kay ang naton nga kung hindi na pag-ugyanan sa tanan, mas dako ang halit nga mahatag o madulot sa aton, no? Hindi lang sa aton pamilya, kundi pati sa ekonomiya natin. So kung ay kita diri ekonomiya sa sa city, mas madamo pa kita makukaw nga problema later on. So mura nga kami nagakampanya kami nga dapat ugyanan na isang tumuluyo ang diri sa Bacolod sa province ang atong campaign against sa COVID-19. So hopefully with this 167 nga nag-abot, hatagan na natin solusyon ang iba natin na problema sa prison order and other concerns against nagkakatabo sa ating palibot. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Night Patrol! Doyabit si Police Lieutenant Colonel Lester Liada, ang Operation Chief sang Bacolod City Police Office ining pag-abot sang 167 kahapon ka mga augmented PNP personnel. Napaidalo minis actually sa 5 months field training program. So ti amo ni nga i-deploy ini sila sa mga police station. Ang kada police station nga may mga ara ginatawag nga
quarantine facilities dira sila magatutok way labot sina ang ila dira himuon rekorida mantay pang saway dira sa mga utod naton nga mag practice sa ginatawag nga social distancing kag ginatawag nga pagsoksok sang face mask. So dako ini nga bagay according sa kailyada nga makahatag dugang nga puwersa kay ti sa tuod lang nagligad pang nga semana nga daw medyo kulang-kulang pulis naton. That's why nga ang aton nga mga city health office nagaayo gid sa aton kapulisan nga kung pwede madugang-dugangan pulis ang aton nga ma-quarantine facilities diri para nga ma-secure man ang aton nga makauturan nga paidalom sa tawag nga 14 days quarantine. So magluwas niti may iban pa diri sa ila ang posible ibutang bilang serving nga mga beat patrollers sa mga vacuum sadto nga mga lugar nga may makit-an nga mga pulis sa aton sini nga dalanon, no? Now, ang partiya sa kaso tubla sang sang naghikog nga 29 years old, dugay-dugay ibalik ina report na aksyon natin ang natabo kay na nga paghikog sang 29 anyos nga frontliner nga na destino diri sa Corazon Locsin, no? I think IT expert, no? 29 years old naghikog. Dalong-dalong igong problema sining bata ni nga daw way gid sang pautwasan maluka kung sa ang mga factor kung nga aga katabo ini kay kung kaysa hindi malikawan ang mga problema bla nga daw kabugat gid hindi madala ang point naton di kati kung tani siguro kung may gin pautwasan ni ang biktima sang problema ya ito kay puso di kuno nga bata kung may napautwasan sa tani nga problema ya kasi kung way pa ni matabo sa iya, no? Kung sang natawag bala nga depressed, isa sa maka-trigger man kusa sa kamensarong sang tao nga daw para sa iya daw way na bala solusyon ang problema ya. Ang solusyon sang problema ya. Amo na maghikog. Pero ang paghikog hindi niya solusyon sa problema. Di more naghikog ka, di more nga nagduga ang problema. Hindi sa imo na nga parte, kundi sa problema na sa pamilya mo. Ibaloon tagi ko naman dalom-dalom sini, no? Kasi I think 38 caliber, revolver ang gingamit siya sa pagluthang sa biktima. Gamit ang isa ka 38 caliber revolver. Isakit. Manakibot man ang mga tupad balayada nga nakuha na kabati sang balita kaglupok da tagaanta ni karon tiyempo kagligwa sa aton sini nga pangalagan. May gabi dira kay Bani ni, no? Kag kay Yakoni Portal dira sa Banwa sang Dingli, probinsya sang Iloilo ga monitor gid, no? Si Yakoni Portal kag sa mga Portal family dira sa Dingli, Iloilo kag kay Bani ni. Wow, perti. Kagawad Peter may noble dira may gabi gid sa kay John Ryan Orosio Arangain dira sa La Castellana. Si Toto Michael Cordero, ga monitor man sa aton. Si Elmo Retiracion, anak man, ha? Sa sister kag brother ko dira sa Mandawi, Cebu, si Nals Parcon na Ligarde, kag pamilya ni Maymay Ligardi Estrera, ginatamya kamo ni Anabel Garcia. Mayo lang kuno dira nga pag paurok-urok pamati sa Action Night Patrol Program. Sutil gining kilala ko. May gabi dira kay Migota Arnel Binaris Senior kag kay Arnel Binaris Junior, no? Si Shoso Ambi kag si Paringken Alonsagay ga monitor man sa aton sini nga pagpangalaga. Si Inday Sokor Di Mabildo. Ang gabi dira si Madam, thank you so much. Ipo dira papamati. Sa kay Jorami Balgin, o Balgi,
monitor sa aton. Si Jocelyn Libuon Dispo, araman nga monitor man. Si Susan Sagario, naga-monitor man sa aton sila nga pagpangalagad. Sa sumag akong bata si Jello, happy birthday, halong din kamuda mga anak. Halin kay Carmelita Aguas Delgado. Sa kay, migo ko Gilbert Linda. Wow. Hidlaw mata kay Parita Gilbert Linda ba? Sir, may gabi dira sa imo. Malang kapag porok-urok dira kay Gilbert Linda and family dira sa barangay Handomanan. Ga-monitor gisla sa ato, no? Si Miss G. Will Brewer sang California, bodon hidlaw man ta kay Miss G. Will Brewer ba? Naka-tune in sa subong, siguro di sa ako ay, no? Sa kay G. Will Brewer and company dira sa California. Salamat gid sang imo man pagsuporta diri sa ato sini nga palatuntunan. Uglaman ta kay Miss G. Will Brewer ba. Toto Samuel Castillo Armita, happy listening. Sa kay Osiro ni Cipriano sa China, sa ga-monitor gid. Sa Mansilingan, pamilya Awing, ginatamyo ka mo ni Sammy Roger Awing. Sa Tagda, Hinigaran, pamilya Robles, ginatamyo ka mo ni Luna Antaran. Malang ko na din nga pagpaurok-urok. Kay Nanay Minda, kay Tatay Roger, ni Fras, ga-monitor man. Alin kay Nifras Espada Leilani. Salamat gid, no? Sa Abkasa, pamilya Solinap Suarez, Aliko, Rahil, Bibing Kasipi and family, natamyo kamo ni Urabat Christine. Sa kay Joe Fox ni Pomoseno, happy listening. May nandara nga pagpamati. Kay Papa Ernesto kag Mama Kising, alin kay Aisa Vicente Muarez Serreño. Sa Singapore ara si Mary Faith Ingamin Danyo, Elsie Didoyco K, Diaz Cayaw, natamyo kamo ni Hel Cayaw Diaz, Christy Di Blas Mailim, sa kay Zel Marie Severino, nagapaurok-urok gid, pamati sa Action Night Patrol. Pamiyaw ko lang sa akon nga wife Nancy Rodriguez, Minlo Talisay, alin kay Renato Rodriguez. Tatay Teddy Rihida Nong Digol kag Ruth Baby Yuki, tanan sang Valladolid, gratamyo kamo ninday Rona Rihida Trava. May gabi dira kay Dexter, ginatamyo ka lang ni Pitches Solito. Malang kuno dira nga pagpaurok-urok, no? Pamati sa Action Night Patrol program, hindi makompleto ang gabi kung hindi siya makapaurok-urok pamati, no? Ginatamyo taman dira si Mr. and Mrs. Joe Ben Pimentel and family, kag sa kay Eduardo Cayetano, Mrs. Rachel Sadaya Sagal, alin kay paring Raymond Alarcon Sagal Jr., sang Purok Santol, Barangay Mandalagan. Swerting pa-urok-urok ya pamati sa Action Night Patrol program. Salamat gida sa inyo dira nga pagmonitor. Sa kay dira sa Buenos Aires, si Momo Moises ga monitor sa aton upo sa makopdanan niya. Pamilya Helbosa sa Cadiz, natamyo kamo ni Rodnel Helbosa Sr. Sa Qatar, ara si Dennis Salazar. Nagabi dala kay Paul Kate, Rinaldo K, Paul K kag Rinaldo K, tanan sa Purok Tori, Barangay Vista Alegre, natamyo kamo ni Elsie Didoyco K. Salamat gid, ano? Sandumana, pa-shout out dira sa Sineco. Pasigahana kay kadamo lamok si Alexander Pila. Run out na sa imo to Alexander Pila. Ay, puwerte. Makoy Gabilan. Sir Makoy Gabilan, may gabida. Kapaurok-urok si
Sir Makoy Gabilano. Pakito Kayaw sa Vista Alegre. Tamyaw ka ni Hale Kayaw Diaz. Gapaurok-urok din ka nagapamati sa Action Night Patrol. Sa Tornino Partidas, tamyaw ka ni Jocelyn Partidas. Malang dala nga pagpamati kag pag-monitor. Shout out kami di tropa sa Boracay. We miss Bacolod. We miss Bacolod. Surti si Tutok Makoy Gabilan ba? Way ka man ga timbre kunari ka di. Tutok Makoy Gabilan. Ara ka na magalis Boracay da. May gabi dira sa mga ka-breaks mo. Rina di mga OFW nga na-quarantine namon. Okay, salamat katutok mo isis da. Sa country home, si Ging Ali Baraman, si Juan Roberto Ranit Diloso Sr. Nagapaurok-urok kita. Mr. Ko Fleridel Sadaya, San Porok Santol, Barangay Mandalagan, Tuhaw, Kagsagal. Aling kay Fleridel Sadaya, ang panamyaw, no? Sige. Nanay Kahang Buenaventura dira sa Barangay Abuanan, Bago City. Happy 85th birthday. Alin kay Julita Guanzon Buenaventura. Kada gabi ka monitor man sa aton si Bibing Dagia Bautista. Makoy Gabilan again ara sa Boracay upo diyang mga ka-breaks siya. Monitor sa ato sininga Facebook Live. Si Manong Mario kag si Manang Linda Berdifrado napaurok-urok no? Si Manang Linda kag Mario Berdifrado. Again, condolences lang sa pamilya Ramos. Pagpaliwan ni Toto Otelo Ramos. Rest in peace, Toto Otelo Ramos. Happy birthday sa akong tiya, Cristita Piñaridondo, Sangkadi City. Saludar family kag sa Antico Elsa Lituanas sa Barangay Tango, balin kay Mariver Saludar ang panamyaw. Si Den Arisco, araman ga monitor, maninay LC Kagbong Nyadas and family. Sa kay Patrick Dave Mailim, tamya ko si Franz Kagval sa Hinigaran. Alin kay Araceli Ortega Jarisco. Salamat gid. Felix Pua, Alin Nicole, kag Talia. Gapaurok-urok man siling ni Lynn ay Garcia Pau. Ayos! Ginatamyaw taban dira nag-duty subong sa South Border. At sa mga Basro volunteer, alin kay John Cobed, frontliner. Ay, perti. Si Dante Mahosa ay ginatamyaw ni Carla di Monteverde. Mami Elsa Bere kag Brad G. Dilag Tutok Buknoy nagapaurok-urok. When we come back, balik ka report sa ato sa Liga Patrol 2. Reaksyon natin na boso pagkatapos lang sa aton importante nga pahibalo. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw.
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Balik diri sa ato sa pagpalagad ang ining abay sa ato sining palatuturan ginaduro man sa kalawan sang DTX 500 capsule. Ugali ang pag-inom sang DTX 500 capsule adlaw-adlaw. May tatlo ini ka mga anti-diabetic properties. Charanti nga nagapanubo sang glucose, Baisin nga nagakontrola sa imo sining blood sugar, kag polypeptide nga may kaangang epekto sang insulin. Para ini sa may mga diabetic, tumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Balik diri sa ato sa pangalagat, balikan ta ato sa patrol to Cruiser Patrol. Balikan ta si Action Eden Abuso sa mga natipon sa nga report plus ining kaso sang 29 anyos nga naghikog nga IT eksperto. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports. Dari si Action Eden Abuso sa report. Action Eden, please come back. Action Eric, patay ang ining 29 anyos nga frontliner nga nagatrabaho sa Regional Hospital sa siyudad sa Bacolod bilang information technologist matapos ginaligar nag-suicide pagi sa pagtiro sa iya sining kaugalingon gamit man ang 38 revolver sa sulod sa iya sining kwarto. Sabay naman sang Barangay Mandalagan siyudad sang Bacolod lasay kaina sang hapon. Tisunog kay Police Station number 3 Commander Major Richard Pajarito, lasay sang gabi sang ilan na bato ng report kag sa pagpangusisa ginaligar nga pag-abot sang napatay action na Eric no naghagad pa ini inom-inom kag ginhako sining iya sining nga utod. Dugang pa ni Pajarito hipuson nga persona nga napatay kag indi man bukas sa iya pamilya angot sa personal sining nga mga problema. Sa karon na ginapadayon pa action Eric nga ginahibalo kag ginabestigahan man pagi sa pagpakig-angot sa iya nga sining nga pamilya kung ano gid ang ginhalinan man action Eric no nga ginhimo iya sa iya sini nga kaugalingon
kag ginatanaw man sang aton kag ginapasiguro man sang aton nga kapulisan nga wala sang foul play nga natabo. Samtang sa aton nga violators action, Eric, sining gabi, wala pa sa minadakpan sa station number 1, 5 naman ang sa police station number 2, 14 sa police station number 6, 27 sa police station number 7, kag 26 naman sa police station number 8. Sa gyapon action, Eric, kay napaidalong sa General Community Quarantine ng syudad sang Bacolod, kag base man sa Executive Order number 35 ni Bacolod City Mayor Evelio Linardia, dapat sa tanan nga oras magsuksukid sang face mask, especially sa mga pampubliko nga lugar, subong man ang pagpatuman sang social distancing. Balithalin sa patrol ang kaaksyon ni Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Ginatamyaw ta dira si Neneng, no? Happy listening kay Nonoy Cobra sang purok kaburihan, Mandalagan. Uy, gamonitor gislag sato, no? Salamat kay Neneng kag Nonoy Cobra da sang purok kaburihan, Barangay Mandalagan sa pagmonitor diri sa aton sininga palatuntunan. Sa Mrs. Jobin Pimentel and family, loud and clear ko ito kinadra sa area Santa Coling. Kay Cosi Fila, Mrs. Armando Cabiles and family, happy listening dira sa Est Home 5. Joy Angeli Marie, condolence sa pamilya Halipa. Alin kay Joy Angeli Marie, no? Pamilya mahusay, sa Tabugon. Di kabangkalanino, ginatamya ka mo ni Carla Di Monteverde. Happy listening, kag manan ko na dira nga pagpaurok-urok. Sa kay Albert Kaluoy, sa kay Tuto June Jr., happy listening nandira. Sa kay Giovanni Mel, sa paurok-urok kid, salamat kidara sa inyo sa nga pagpamati. Sa kay paring Amik Garciniego, dira sa London, pare, musta ka da? Bigla mo ta kay paring Amik Garciniego ba? Sa kay Ojor Limor Otaner, idol, may gabi dira. Richard Galoyo, classmate Merly Dolido Magallanes. Sa kay Barry Colodo Itorsaita. Sa kay Welma. Sa kay Christopher. Kay Annabel Islamado, kay Ralph Emerson Pateño sang Talisay, happy listening. Sa kay Bernadette Bantilis sang La Carlota City, Maria Risa Balboa, Iboni Butser sa Germany, Mrs. Judith Calves Paposa, and family ga monitor man sa aton. Roland Carataw, happy listening. Kay Luz Fu, mayang gabi dira sa Dumanan, ha? Roy Tayhupon dira, may gabigid kay Mr. and Mrs. Lonsky Didulo, sang Pojaira, United Arab Emirates. Toto Nobi de los Santos, Toto Nobi de los Santos and family, happy listening. Kay Ma'am Eva Torre and family, Sir Edwin Pineda, kay classmate Carlos Ferrer Torre, kay Dorita Fidel, kay Pritz Dichoso Hilado, Babes Iana, sa kay Emmy Esmeralda Dolido, Winnie Tablansan Abanyo. Mr. Mrs. Bobby Munoz and family, Bernadette Lacson. Sa kay Nong Bing Cagnilia Itaasa. And family, Heaven, may gabi. Sa kay kung kay LM Muhar. Ayong gabi dira sa imo. Kay Sir El Rio Tilios ba? Pula-pula pa si Sir El Rio. Sir, tulong na Sir, bawi gid. Sa kay Marie Jene Fides Latia. Damol kuno ulan sa Valladolid. Bati at least bulubog na, Mads. Nga hindi sado kainit, no? Budlay ko sa kung tamaan gid ka kwan, kainit sang panahon. Kay Smigol Baggins dira sa Pahanukoy. Mayon dira nga pagpaurok-urok. Bernard Malakapay,
and family, happy listening gid. Madayon ang ila sining paurok-urok pamati. Team Bersamin Isabela, tamyaw ka mo ni Jo Marie Bersamin da. Kay Apong Alagos da, tamyaw ka ni Sheila Alagos. Sa mga taga Isabela, kamusta na kuno siling ni Fe Talundata. Torendon family, na tamyaw lang ni Madam Rosalia Samson Torendon. Ano ni Police Lieutenant Arlene Torendon? Mga pariente ni. Sa Iloilo, kapaurok-urok man Kalinaw family. Brian, Hype, Evelyn Kalinaw. Nabasa kung naglilikay na, no? Charmaine na Kalinaw kay Donya Charmel Kay Kalinaw. Tamyaw ka ni Eddie Jones Kalinaw. Ay, pwede. Sa inigaran si Jerry Hilugo, Nining Habunilio, ginatamyaw kagid ni Toto Bernard Malakapay. Ramel Ogate Sanoy, mayo lang nga pagpaurok-urok. Good night, ka. Happy 85 birthday kay Lola Kahang. Kapabati gisubong iapo nga si nga gwapo. Si Toto Ardel Delfin. Bao puerti. Sip-sips Toto Ardel Delfin now. Sa birthday ni Lola Kahang. 85th birthday. Kasi may pangayoon si apo kay Lola. Toto Ardel Delfin. Julius Dominic Abalahon. Kasi Mario kuni taga Valladolid. Julius Dominic Abalahon from Valladolid. Ayos! Kiss me goodbye, kiss me good night pagi sining ambahanon. Action Night Patrol program magatakop ini temporaryo. Balik ini buwas. Webes, same time, same station. Aton sining mga patrol unit reporters in action nga nagpanglagad karon nga gabi. Action Eddie Raboso, back to back sa itong kapiloto, Action Papang Nixon Taho. News Center, Action Andy Penso. Technical partner, Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, backup security guard Tunog Banwa. Back to back ay security guard Campaner. IT expert Action JM Viking. Transmitter control tower sa Barangay Tarok, Ciudad Sangbago. Si broadcast engineer Edward Balico. Back to back ay security guard Rene Cordoba. Sa Alsamon Station Manager Action na Magbanwa. Production Chief News Director Action Rex Cantong. Ang inyong ang Kurmana Action at Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa na kasiling. Adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ng kwerpo sa Action Radio Bacolod. Soon your heart will believe. Kay PO3 Klomata, ihado ko, mayang kabigid, nagpalagas pa si PO3 Klomata, ako na ihado dira sa police station number 8, kag sa Bilog yung pamilya, siya dira nga anak, kag siya na nga misis. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.
sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!